Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes pitsa 1 bulan sang Nobyembre tuig 2022 Todos Los Santos. Amo ning panawag sang aton sa una mga katigulangan, Pista Minatay karon nga adlaw. Subong man, anano pagin nga mga isyu ang aton talakayon para karon nga adlaw. Susuo, ang New Bilibid Prison gali, puno gyapon sang sindikato kag illegalista. Lagko nga mga drug lord, amo gyapon ang nagamando baligyanay sabo sagwa sang Bilibid. Porteno, siling ni Bucor Chief bala? Sila niya kung isulod malang ko sa bilangguan, mas maayo pa nga mapatay na lang ako. Hadlok siya nga isulod sa bilangguan. Nga ayhan, talakayon tena sa indi gidlang madugay. Ining aton mga balita kag isyu. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit. Pista Minatoy, All Saints Day. Kalabanan, tradisyon sang aton mga kauturan, karon nga adlaw ang pagdugok sa mga sementeryo. Sa mga norte nga bahin, sang probinsya sang Negros kag iban nga mga probinsya, kalabanan nagadugok ang mga tao sa pagduaw sang ila pinalangga nga nagtalaliwan Nobyembre 2 kay All Souls Day. Galing ti tradisyon na dire sa Negros nga karon nga adlaw pitsa 1 ang pagdugok sa mga sementeryo. Galing dako ng diferensya mo sang sa una kag sa subong nga pagduaw naton sa aton mga minatay. Akon sa una saksi pa ko sa aton mga katigulangan, kaabot pa ko na ya nga magkadto sa sementeryo nagamanto na ang akon sa una lula kag ginikanan mga babae, gamanto ina sila, dala bulak, dala kandila, kag magkadto sa mga minatay kag magpangamuyo. Ang iban ga rosaryo pa ina. Dumduman ko sa una nga kon samtang ga piyong-piyong ina sila nga nagapangamuyo, kundi may mga kabataan, magahod ka lang, tulukon ka masakit sa mga malam sa una, amuna kasulimle sa una, ang pagduaw sa mga nagkalamatay. Hindi pwede nga magahod ka mo. Sus, ano ayhan, guro? Ga duros kalimutaw sa mga malam sa una kung magahod ka mo. Inang ga pangamuyo, okay? Kag magagad kagahod. Porteya, akig dayon ang aton sini, mga katigulangan. Ang buot silingon niya, ang pagpadulong nila sa mga sementeryo, pangamuyo gid tuod-tuod sa kaluwasan sang kalag sang ila sini mga pinalangga nga nagtalaliwan. Ugaling amula na sang una sa panahon dito may mga ara man yae nga mga uluhampang sang kabataan, bakal ng mga karton nga maskara, pagkatapos enjoy man ang bilog nga pamilya, tanan galuto, tapos ihalad sa altar nga kuno para sa mga patay. Dako diferensya mo. Sa subong iya, may mga Halloween party na. Subong, ang mga pribado, ang mga lulubngan, may mga banda na. May mga karaoke na. Ang buot silingon, moderno na. Ikumparar sa dagligad. Tikon
pamangkuton mong kabataan, tingagas naot ka mo to. Nga nagagag mo inuwang to sa mga pribado, nga lubngan. Sabton ka sa kabataan yang inyo na ya, tinigulang na, naglipas ng panahon nyo. Amo naman ini panahon, ti wala ka mahimo. Kay ang ilaya nga panahon niya, lain ikumparar sa nagligad. Gari na gumbal ang subong ang mga pribado nga lulubngan, porte mga banda, ga sinaot-saot pang iban na amo na blang nagakatabo sa mga pribado. Hindi man mo na masaway sa mga pribado nga mga lulubngan, kaya ti pribado na yan mo sa pampubliko, ti medyo makasaway-saway ka sa pila naton ka mga kauturan. Pero sa nasiling ko nati, gasunod kuno mo ang kabataan sa bag-o naman niya nga mga pagtuluan. Ikumparar sa nagligad sa aton mga katigulangan. Ginakulo kumparar talang bala. Ang pagduaw sa sementeryo, ikumparar sang sa una kag sa subong. Sabi kon kamo diin ang mas maayo, ang may banda nga nagrinagumba, nga daw kasadya lang, daw okay man, no? Kung maggadto ka to nga rinagumba lang ang banda, daw okay man. Daw malipatan mo nga may patay ka. Lain sa una yung nga daw kasulimligid sa pagduaw naton sa mga minatay. Sa nasiling ko ti, wala man naton, baliwalain na daw, pakamalain na wala kita pakalain sa binagubag-o ya, moderno nga pangginawi sang aton sini kabataan. Ginalaragway ko lang sa inyo ang kadiferensya bala sang una sa pagduaw sa tion sang pista minatay ikumparar sa subong. Kung diin ang mas ginapakamaayo ninyo, inyo na ya. Hindi na kita maghilabot na kay personal na ya nga pagkabutang. Kung anong ila naluyagan, ila ina. Kung ano iyang natabo sa una, kung hindi sundon subong, ila man na. Budlay na nga imo na sa bayon kabataan ka daw ba? Akigan ka pa. Kabudlay nga makigan ka sa bata ng malam ka na. Kalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44. Balikan ta kamo pagkatapos ini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God.
Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makakaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan Tido lagi. nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiyan mo na, ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra. Philippine Standard Time, las 6:49. Kung buatan mo pelikula, abe, may writer nga maayo, may direktor nga maayo, porte nga pelikula ni, ining pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid. Porte nga mga senaryo ang nagakatabo, ang isina, isulod mo to sa Bilibid. Man sa sulod sa Bilibid, nagalin ang mga mando mo. Di kakita na yung ang nagamando nga patyon ka, ara sa sulod sang Bilibid. Gadlagan ang istorya, kwan siya, gadalom. Kadwa, i-autopsy. Ang ikadwa nga autopsy ni Dr. Raquel Porton, nagapakilala, nagapakita nga si John Villamor, isa sa duwa ka ginaligar middleman sang mga gang na hired killer sang broadcaster nga si Percy Lapid, napatay siya. Kundi unang autopsy niya wala gibalatian, wala man pilas, wala tanan. Ang ikadwa nga autopsy ginsulod gali sa ulo yung plastik. Kita ka na sa mga pelikula sa pagpatay, isulod na plastik tabula nga daw ni kakaginawa, nga gapunga-punga ka. Amo ina ang kinamatay ni Villamor. Di makita mo lang ni sa pelikula. Amo na siling ko kung may maayong writer kag direktor, porte nga pelikula ni ang pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid. Pero antes mapatay si Villamor sa tong Oktubre 18 sa sulod sang Bilibid, naka-text pa sa kuno sa iutod nga babae, nagapay balo niya tatlo diho ka mga leader sang gang sa National Bilibid Prison, may plano nga patyon ako. Amo nag-text sa utod nga babae. Ti amo ni natabo, natukiban pagid sa autopsy nga ang bangkay ni Villamor
nagagamit siya sang illegal nga droga o kon siyabo sa sulod sang bilangguan. So ang isyo nagdalom. Nagapakita nga padayon ang pagsulod sang illegal nga droga sa sulod sang bilibid. Ang buot silingon ato mga report ng mga drug lord nga nagapasulod sang droga, wala untat gali ang paggamit sang droga sang mga bilanggo sa sulod sang bilibid. Grabe, no? So, panahon na kung tani nga tuod-turo na sang gobyerno, ang pagtapna sang illegal nga droga kag sindikato sa sulad o kung sa sulod sang national bilibid prison, diyan kakita apat lang kakanto, hindi pa matapna kag dira pa gahalin ang mga dlagko nga drug lord nga amo pa nagamando nga ipapatay kung daw may kontra sila sa gwa, suguon nila nga ipapatay. Kag ang malain pagid, base matukiban sa uli nga nagpatay halin man sa sulod sang bilangguan. Kaya halin sa una, bantog na ini, nga ginapagwa ang mga manugpatay tao, ipapatay, bayran, pagkatapos ipabalik sa bilangguan. Amo ni ang posible nga magkalatabo buwas damlag. Amo nang siling ko, kung ipelikula mo, puwerte ang isina sa sulod sang bilibid. Dira butang ang isina, dira ang mga drug lord, dira ang mga manugpatay tao, may ara man da sa sulod nga nabilanggo guro, nga wala man sala, hindi man tanan. Pero ining pagpatay kay lapid, kontrobersyal kayo. Amo na siling ko nga kon himuan mo pelikula porte ini nga kasaysayan sang kamatayon ni Lapid na diskubrihan nga sa sulod porte gali ang illegalista, porte gali ang sindikato. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 54. Balik ako pagkatapos ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like may ara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang danay. Tapos ano naman, ubra na daso. Brown na daso singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kay daw, gusto mo ako daw, ano naman daw, gusto ko, basta daw, hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na
Kubos nga eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-records ang kinanglanon nga makapasisikpar ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung mamanakit. Update mo na siya. Matinandaon na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man ra po tatugan ko balala. Di siling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswan, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Aksyon Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, kisiling ko pasalamatan tagi ng Aksyon Radio. Kay pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kani sa Aksyon Radio, wala ka kaabong sa premium sa Aksyon Radio, kay wala kita kapamatik tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubaon na nakabati ko inga na tanan sang Diyos ang pagubay nga pamati ka kay nga mo to nga pag-abay kong pwede sa lang agibayan ng mo to. Imo na ka lang. Dako na bulig siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Ang sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka na. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 59. Isabit ko lang niyo ang suspendido bla nga direktor sang Bucor si General Gerald Bantag. Nya kon isulod man lang ako sa bilangguan, mas maayo pa nga mapatay na lang ako nga aman. Siling ni Bantad, kung isulod nyo ako sa bilangguan, sigurado gid, tok-tokon gid, hiwa-hiwaon gid sa mga bilanggo ang akong lawas. Ginapananaw ko no nga daw medyo hatok-hatokon gid siya sa mga bilanggo. Nga posible guro, istrikto o ano nga pagkabutang. Nya maayo pa nga mapatay balang ko kung isulod balang ko sa bilangguan kag ihawon ko to sa mga bilanggo kabudlay nga aman na nga nalastra ini si Bantag sa programa Lapid Fire sa komentarista nga si Lapid si Bantag paborito niya nga waswasan isa sang isyo nga ginaarang kaniya sa hipis ang Bucor nya ina niya si Bantag nga na, nagmanggad na siya, sang ibutang siya nga Bucor chief, perting pagmanggad niya, sa sulod sang bilangguan, perting balbal sa iya nilapid. Amuna nga naapid siya, nalakip sa 160 ka mga person of interest. Lain pagid, sa nagligad nga simana, dumdum kamo, si Senador Risa Hontiveros, nagpabati pagid sang recorded nga pagsugilanon sang wala magpakilala nga personalidad nga nagtawag sa pamilya Lapid kag nagatudlo kay Bantag nga may labot o kon involved gid sa pagpatay kay Lapid. Amuning lain gid ti siling ni Bantad kon ginahingabot giman ako kag may nagatumok giman sa akon nya maayo pa nga mapatay ako sang sa ihawon ako sa mga bilanggo sa sulod sang bilibid. Kalain na pananaw yan nga ihawon gid siya nga aman istrikto o may pila ka mga bagay nga wala naton mahibalan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 7:01. Balik ako pagkatapos ini. This is my life.
Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.